Maayong adlaw sa tanan. Ako si Elamay Aliano. Kag subong akon pagabasahon ang pinalaybay nga ginsulat ni Orland Solis nga may titulo Ili Ili. Ili Ili, tulog anay, pahuwayi ining imong nanay. Sa pagluha sa imo amay nga nagtaliwan, wala gid lamang madugay. Sa hangop-hangop siya ginpatay, sa malain nga bisyo, siya ang ginsakay. Ili-ili, tulog anay, wala diri imong nanay. Katutsenda, bakal papay, agod sa inyo may ipakaon, agod mabuhi sa indi mahangpan nga kapigaduhon, sa pag-antos nga dalas ang ginpangako, pagbangon para sa may sarang kag posisyon. Ili-ili, tulog anay, manginluwas sa mahagnok nga dalan, hindi maglagaw, kay basi sa aga ikaw masapwan. Mayami na nga bangkay, sa dalan kinalabay-labayan, may tabon nga karton, nagapaandam nga hindi pagsundon sa kalainan. Sa malain nga bisyo, hindi ka pag-angayan. Ili-ili, tulog anay, kaysa dili madugay, buligan mo ang imo nanay sa iya ginadala. Mabugat man ang sududlan, sa imo kusog ikaw magsalig lang. Hakwata ang tanan, nga mahimo mauyatan. Magkabakod, tungod ang amay nasalan. Ikaw, subong binayaan. Sa lawod sang kapalaran, ikaw nagautaw-utaw, nagapangita sang mahimo nga sampayan. Ili-ili, tulog anay, apang dili magkalipat sa pagmata, sa masunod nga inadlaw, magpanukot ka.